Kag sa number 1, sa malapit sa napulo ka bulan nga pagbukas ng Commission on Elections sa voters registration, gindagsa sa gihapon sa malapit sa 1,000 ka mga bakulodnon ang pinakaulihi nga adlaw sang registration. May report si Richard Caballero. Las 10 kainas ang aga, halin sa entrance ka mall. Naglabot na, malapit sa flyover ang mga nagalinya para magparehistro sa COMELEC sa last day sang registration. Humalin alas 8 sang aga, alas 10:30 na nga tigayon nga nakasulod sa mall, kag nahatagan sang number ang estudyante nga si Jay Castillo. Suno sa iya, wala siya makabalo nga madugay na gali nga nagapadayon ang registration. Kag kahapon lamang siya nakabalo nga pwede na siya makaparehistro. Anong reason niya saan nga alas day na kita yan nagpa-register? Kay tungod subong na ginanamo nakita ang registration formula mula sa May 800 lamang ka slots ang sarang i-accommodate sa COMELEC Bacolod subong adlaw. Magluwas ini, may ara man sang priority lane para sa mga pregnant women, PWD kag senior citizen. Isa sa mga nakakuha sang numero amo ang driver nga si Christopher Api. Luyag ni Christopher nga sa sininga eleksyon sa Barangay Vista Alegre na siya makaboto. Apang bangud wala nagabaton ang COMELEC sa barangay identification card bilang proof of residency, jutayan pa nga hindi madayon ang iya pag-transfer. Agud mapamatud-an ang iya residency, nangayo na lang ang COMELEC sang bill sang kuryente nga naka-address sa iya karon ginaistaran. Kay nagkandak sa ligad to sa may Vista Alegre sa Abada. Kaya ako wala ko kakuan kay gaobra ko mo. Di subong ko na lang gid yung anuhan, schedulean. Kaya amo na hindi man pwede gali. Sandig sa pagsulundan sa COMELEC, kinahanglan nga government-issued ID ang ipakita sa isa ka aplikante, agud mapamatud-an ang iya proof of residency. Subong na lang nga adlaw ang pinakaulihi nga registration sa bugos nga Pilipinas. Nangin malaba man ang pila sa Bago City. Nagalaom ang COMELEC Negros Occidental nga malampuwasan sini ang damlag pa nga 2 million voters sang tinalikdan nga piniliay. Most cities as expected may linyagin. Mga municipalities kag may wala actually. Jutay lang. I went around last week kag wala man linya. To last minute, teacher, no? The usual na yung last minute sa Pinoy. Wala man ging kakibot sang COMELEC ang pagdagsa sang aplikante bangod suno sa ila batasan na ini sang Pinoy. Ang atong registration started October 20, 2025. May mga barangay kitanging katuan, may mga schools kitanging katuan para sa registration naton. Pati ugali na gid sang Pinoy naton kung di nang last day dira gid dugok gihapon ang mga tao. So kung tani mabag-o na. Matapos ang registration sining adlaw, magahiwat sang hearing ang Election Registration Board agud matumod ang final nga numero sang botante nga sara makaboto sa barangay kag sangguniang kabataan election nga natalana sa Nobyembre 2. Richard Caballero para sa DigiCast Negros.